Sa iban pa nga balita lokal, nagapanawagan ang pamilya sang isa sa mga katapo sang rebelde nga mag-surrender na agud maluwas ang iya kabuhi sa katalagman kag makaupod na niya ang iya pamilya. Ang rebelde ang ginkilala kay Roland Diaz Jr. alias Kadoy, squad leader sang Regional Centro de Gravidad kag residente sang sitio Pinarangan, Barangay Nayawan, Tapaz, Capiz. Suno kay Angeles Diaz, tiya ni alias Kadoy, iya ginpahayag nga madugay na nga wala sila sang balita sa iya hinablos. Ganito man ang ila nga kabalaka. Dugang pasini ginahandom gid niya nga magasungka ng iya hinablos agud makaluwas ini sa mga peligro. Ako nagapanawagan sa hinablos ko kay Kadoy. Kadoy, magsungka ka na kag agod nga makapahuway di ikaw. Ano ikaw dyan, silutan ka lang ka gutom yan. Yan pa nagsungka dito mo, mag-surrender ka na lang para nga maghilway imong pangabuhi. Kag magsagod ka bata mo tuha, sinanay mo lang nasarigan pag utod mo. Gani nga panawagan ako ni mo, pamati ka mayan, kung diin ka mga purok, nagsungka ka na lang. Si Angeles Diaz. Samtang sa interview sang Bombo Radio kay Lieutenant Colonel Jekyll Julian Dulawan, commanding officer sang 61st Infantry Battalion, iyagin pahayag nga nakilala nila ang pamilya ni Kadoy paagi sa impormasyon halin sa mga anay rebelde nga nagsurrender na. Base sa record sang militar, 18 na lang ang nabilin nga miyembro sang grupo matapos mapatay ang duha sa engkwentro sa Lambunaw, Iloilo. Ginpahayag man ni Dulawan, humalin sang tuig 2021, wala na sang may nagduga nga bag-o nga miyembro sang NPA, bangod nga nakahibalo na ang kadamaan sang matuod nga pamalakad kag pagpangabuhi sang amo nga grupo. 18 na as per our record and revelation ng mga latest na nag-surrender is na meron ng 18 na nabilin. Tapos naghiwalay pa sila. So may 12 ang naiwan doon sa area ng Tapas. Itong 7, ito ay lumabas ang sa tingin natin dito is lumabas sila kasi nga lumabas nga itong si yung secretary nila no, itong si Akated na ito yung pumunta ng Lambunaw area. Nabatian si Lieutenant Colonel Jekyll Julian Dulawan.